100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Alaga Radio. .5 OFM. Huwag nailain pa. Lami, oy. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbang. Abyan may nga dira sa imo kag welcome sa aton palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Bahi City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Ipafrasakan. Nga sa karon pastor man sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Akon ginapahibalo abyan kung ikaw halin sa Negros Occidental o bisan pa sa diin nga lugar sa sining aton pungsod, kung ara ikaw sa Dumaguete nga sa adlaw nga Domingo sang hapon amon ikaw ginaagda sa pagpakig-upod sa amon dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Na sa nagligad nga duha ka Domingo nagsaulog sang ikanapulo na pagpipon subong grupo sa mga Kristohano dira sa Dumaguete City. Ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church Outreach Ministry sang Bahi City Fellowship Baptist Church. Busa amon ikaw ginaagda sa pagpakig-upod sa amon alas 5 sa hapon tubtob alas 7 sa gabi sa Domingo sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Karon sa aton nga pagpamalandong sang pulong sang aton Ginoo diri sa Galatians chapter 3 verses 10 and 11 nagasiling. Kay ang tanan nga nagasalig sa mga buhat sang kasuguan yara sa idalom sang pagpakamalaot. Kay nasulat na pinakamalaot ang tagsa-tagsa nga wala nagapadayon sa tanan nga butang nga nasulat sa tulunan sang kasuguan kag wala nagahimo sa ila. Karon ini maatag nga walay tao nga ginapakamatarong paagi sa kasuguan sa tubangan sang Dios. Kay ang matarong magakabuhi paagi sa pagtuo. Kabay ang Diyos magapakamayo sining mga pulong na aton ginbasa. Aton hambalan karon ang Biblianhon na kamatuoran kag pagtudlo nanungod sa pagpakamatarong. Ang pagpakamatarong sa English amo ina ang ginatawag naton justification. Ang justification sa tapos nga mausisa ang bugos nga kasulatan
bugos nga Biblia, ang Old and then New Testaments. Nagatudlo nga ang pagpakamatarong sang Dios sa isa ka makasasala kahinabo dira sa records sang Dios nanungod sa sinang makasasala. Sa tapos nga ang isa ka tawo nagdeklarar sang iya nga pagsalig kag pagtuo sa kay Ginoong Kristo kag sa iya ginbuhat dito sa cross sang Kalbaryo nga siya namatay ginlubong kag nabanhaw kon ang isa ka tawo ang isa ka makasasala magsalig sina nga manluluwas nga si Ginoong Kristo siya gindeklarar nga matarong. Ang English word siya gin-justify. He is justified. Siya ginisip nga daw wala sang sala. Ginisip nga matarong tungod sang pagkamatarong ni Ginoong Hesus nga ginhatag dira sa iya. Siling sang Balaan Kasulatan, ikaw ginapakamalaot kung hindi ikaw makapadayon sa paghimo sa maayong nga buhat. Ikaw kag ako subong nga mga makasasala ng mga tao. Hindi kita makapadayon sa paghimo sa mga maayong nga buhat. Hunas taob ang aton pagkabuhi nga matarong. Okay, siguro pila ka adlaw matarong kita pero magasulod sa aton pangnauna sa aton mga pulong sa aton paggawi ang sala makasala gid kita abyan. So hindi kita makapadayon sa pagkabuhi nga matarong. Ang hambal gani diri ni Pablo pinakamalawat ang tagsa-tagsa nga wala nagapadayon sa tanan nga butang nga nasulat sa tulunan sang kasuguan kag wala nagahimo sa ila. Abyan kon ikaw nagsalig kag nagsalig sa imo mga maayong nga buhat, ikaw hindi gid makaangkon sang kaluwasan, sang kabuhi nga wala sa katapusan. Hindi ikaw madeklarar na matarong. You cannot be declared justified before God if you rely, depend, and trust in your good works. So, abyan, amoy na ang Galacia Kapitulo 3, versikulo 10. Pero salamat kay may Galacia Kapitulo 3, versikulo 11. Dira sa Balaan nga Kasulatan, ikaw ginpakamatarong kung ikaw nagtuo, nagsalig sa Ginoo. Siling dire, karon matag nga walay tao nga ginapakamatarong paagi sa kasuguan sa tubangan sang Dios. Kay ang matarong magakabuhi paagi sa pagtuo. So amoy niyang hambal sa Balaan Kasulatan. Inang the just shall live by faith ginpangop ina. No? Una dito sa Habakuk 2:4. Kag gindugangan pagid ni Pablo sa Roma 1:17. The just shall live by faith. Iya nga gin-quote. Pero inang sulat niya sa Roma, nagatudlo ina nanungod sang just, the just person, ang matarong nga tao. Kag gintudloan kita nga bisan kita mga makasasala sa Roma Kapitulo 3, may paglaom kung ang isa ka tao magsalig dira sa Ginoo. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. So ang paagi, abyan, agod nga ikaw kag ako nga mga makasasala ng mga tao. Pag God ideklarar nga matarong, amoy ni
may pagtuo kita sa Ginoo. Diri sa Galacia kapitulo 3, gintudlo diri ni Apostol Pablo kung sa ano nga paagi ang mga matarong, meaning ang mga makasasala nga gindeklarar nga matarong, kung paano sila magpangabuhi. Kita nagalakat, nagakabuhi upod sa balaan nga espiritu. Ang balaan nga espiritu amo ang magagiya, magatudlo, magatuytoy, magakonvict kung kita nagahimo sang sala. Siya masubuan kung kita wala nagatuman sang iya kabubuton. Amoy nang ginhambal dira sa Efeso 4:30. Now, ang pagkabuhi subo nga Kristohano, ini ginabuligan, ginatuytuyan sa balang espiritu. Amoy na nga dira sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 kag 23. Ang balang espiritu among nagabulig sa aton agod nga magkabuhi kita nga may gugma, may kalipay, pagidait, may pagbatas, may pagkalulo, pagkaayo, pagkatutom, pagkamapaynubuson, pagpugong sa kaugalingon, batok sa amo, walay kasuguan. So, ang quotation sa Habakkuk 2:4, the just shall live by faith, gin-quote ni Apostol Pablo dira sa Romans 1:17. Kagintudlo dira kung sa ano nga paagi ang tao matawag nga the just. Diri sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 11, gintudlo diri sa gihapon ni Apostol Pablo kung sa ano nga paagi ang the just shall live. Paano siya magkabuhi? Upod, kaidalom, kag pagpasako sa balang espiritu. Now, inang by faith, gintudlo na ang faith sa isa gid ka kapitulo diri sa Hebrews chapter 11. So ang Hebrews chapter 11 nagatudlo sa aton kung ano ina ang pagtuo. Sino nga mga tao ang mga nagtuo dira sa kay Kristo Jesus. So ini nga butang, ini nga doktrina abyan, ang tao ma-justify siya sa tubangan sa Ginoo kung siya may pagtuo sa kay Kristo Jesus. Kag ina nga pagtuo abyan bunga sang pagpamati sang tao nga makasasala sa maayong balita. Roma kapitulo 10 bersikulo 17, Efeso kapitulo 1 bersikulo 13, 1 kapitulo 5 bersikulo 24. So ang by faith gin-explain ina sa nagsulat sa Hebrews. So ang scriptural truth on justification, ang tao hindi ma-justify pinaagi sa pagtuman sang kasuguan. Kaya wala sing tao nga nakatuman, nagatuman, kag makatuman sang kasuguan sang Dios. Pero may ara siya deliverance sa sining nga dilema o kon palaliman. Ang deliverance amo ini ang pagtuo dira kay Kristo Jesus. Wala sing kasiguruhan kag assurance kung ikaw nagasalig sa mga pagtuman sa kasuguan. May pagpakamatarong justification, may righteousness, may kaluwasan, may kasiguruhan, may assurance abyan kung ikaw magtuo o kung magsalig sa kay Kristo Jesus. Diyos nga balaan, may namon salamat nga napahangop namon
kabay pakuntani. Ining imo nga doktrina na nungod sa justification. Pakamaiwa ang adlaw, ang trabaho, kabuhi, pamilya, handom proyekto sa mga nagapamati sa sining mensahe karon. Salamat sa mga istasyonan sa radyo nga naga-replay sining amon programa. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat sa inyo mga kaabyanan kag kauturan nga nagapamati sining aton nga programa kag sa mga tawo man nga nagatanaw diri sa Facebook Live. Ang Dios magpakamayo sa inyo nga tanan. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Oh man, that tune was so dope. 100.5